Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Sete minutos nakaligan sa clock ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon na naman. Inyo pala tunturang Aksyon Reports After Edition. Kamusta nga to sa mga ka-aksyon dire sa Bacolod, mga ka-aksyon bago labang. Nagtupad na naman ang dabo-dabo nga laban-laban dala inis ang nagabulubaskog nga hangin. Halong-halong lang sa to sa mga ka-aksyon nga yara sa gwa sa inasalita sa tagsaka mga panimalay. Bagod hindi sa gihapon may baluan ang dalagan sang tiyempo lakat sang panahon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovaya ang lakas sa panahon sa Negros Occidental kag Bacolod. Sa nasiling tara mag-aksyon sa mga adlaw hindi tanto ang kalainorn sang tiyempo. Damo-damo gawas ang mga nagkapasalamat. Bagod na pakita rin man ang kasingkal sang adlaw sa mga mga ka-aksyon ho. Ang adlaw makitaan pa naton pero hindi tanto ang yesterday nga kainiton. Bagod may nagaporma sa gihapon nga pulo panganod. Kag may time nga nagapulo-porma siya nga daw gulong-alom. Pero dasig man siya nga magtahaw-tahaw. Amaning pasalamatan naton naka-aksyon nga hindi lang sa sunod sang isaksmana. Sige-sigihon niya pag-ulan kamati damo man sang nagakapiktuhan. Kaya man damo sa mga nagpasalamat nga nagpagwagin man ang kasingkal sa adlaw. Nagatuga ini sang kainit kag nagpamalaman sa mga linabhan. Damo man sa mga nakaobra sang ilas rin nga dapat hilimuon. Pero may mga lugar sa gihapon dire sa Bacolod. Nasta subong basa. Lapot ya kag nagatamsak. Una sa balita, una sa aksyon. Lain man kon mayong tiyempo importante nga mga tao busog kag mayo ang panglawason. Madamo naman kita sa nga mga balita sa sedeng edisyon naton. Yara kita sa Pizza in Wabena Feb 9, 2021. Ano ba lang dapat nato sa nga mga balita nga iplastar sa ato sa mga ka-aksyon sa lokal, national, international kag anuman nga sahi sa nga balita basta nagaapekto sa aton tanan. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovaya.
kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal. Ang presyo sang manok kag baboy nagsaka man sa mga merkado publiko sa Bacolod. Hindi lamang Bacolod kag Negros Occidental ang nagasuprar sa ring pagsaka sa presyo sang baboy kag manok. Pati gani ang baka kanding, basta karne maka-aksyon medyo na saka-saka ginman ang iya sa ring presyo. Isubong nga hapon maka-aksyon sa regularang sesyon sa sangguni ang padalawigan. Siya Provincial Veterinarian Dr. Renata de Sana nagpresentar siya sa nga iya sa ring report na konda datos. Konda balak kamustang supply sa nga mga karne, supply sa kasapatan dari sa Negros Occidental kag kamusta ang presyohan ay? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bakuna para hindi na makaatraga pang kagaw nga corona, dali na lang nga mag-abot diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang gobyerno lokal wait and see kung salugid mag-abot ang bakuna nga gin-order sa AstraZeneca. Sa probinsya Calabel, medyo klarong-klaro na kung nasan o ini mag-aabot mga kaaksyon na listahan sa mga tao nga dapat bakunahan. Amo na lamang ang ginasikaso. Ang mga probinsya sa Bugos, ako ng mga alkalde sa Bugos ka probinsya, buwas kadlaw liwat nga mag-ilistoryahan ay ang mga pamuno sa siring virtual kon na Zoom meeting sa gihapon si Governor Bong Lacson. Medyo good news agin palayag sa gobernador nga ang gobyerno nasyonal nagahatag man sang dugang share kon bakuna ang paghahambalan. Good news, hindi bagod nagwagin man ang pagka mabinuligon, ang pagka maluluyon sa gobyerno nasyonal. Medyo na mati man siya sa pangabay sa pila ka mga local government units sa kon LGUs. Ilabinasang Negros Occidental nga kung pwede mapalaan man dali sang bakuna nga ang gingasto kwarta sa gobyerno nasyonal. Si Governor Lacson nagpangabay mga aksyon nga kung pwede mapadalaan dali sang 3 million. Hindi pesos kundi 3 million doses. Boss Regunti, 3 milyones para kabilog nga mga bakuna, mga kaaksyon COVID-19 vaccine. Parang ibakuna sa 1.5 million ka mga tao diri sa Negros Occidental. Nga man 1.5 million ka mga tao. Man ang gobyerno nasyonal nagsiling 70% sa mga tao. 70% sang population sa Bugos ka Pilipinas dapat mabakunahan gid. Diri sa aton na mga mumani 70% man na dapat sang populasyon sang Negros Occidental excluding Bacolod City ha. Why na madalang Bacolod City magkaaksyon na Bacolod City separado. Highly urbanized city, mayara man sila sang kaugalingon nga plano kung pagpangmakuna ang paghahambalan. Pero sa bayan sa nga probinsya Calabel, 1.5 million ka mga tao ang target nga pagbakunahan mga kaaksyon. Tikon populasyon natin doon sa Negros Occidental, sobra magkita, medyo lapit na gari kita siguro 2 million mo. Na 70% lang na hindi tanan, ti may age, hindi nga dapat sundon. Kaya ang 18 anyos panubo mga kaaksyon, why ni ma-cover, why ni malakip. Di makabig naton nga mga dalaga kag soltero pa rin. Hindi bantaran. Mayara 14 anyos, 15 anyos ka may asawa kung may bana na. Di ang kalabanan 18 years old below. Why ni sila masakop sa Duterte administration vaccination program. Bot sa lingon nga 19 up. Amaning target nga bakunahan na kaaksyon labi na ang mga senior citizen. Nga maning ginasiling dali apikan sang masakit balatian
labi ng anuman nga sahi sang kagaw. 3 million para sa 3 million doses para sa 1.5 million ka mga tawo. Bangod ang kada isa ka tawo dapat tagduwa gina ka doses ang ibakuna, tagduwa gina ka tubsok ang ibakuna sa iya. Ang espinasyon na mag-aksyon sandig sa research sa mga eksperto. Ang bakuna kontra COVID-19 labi na kung halin sa Pfizer kag Moderna naga-require inisang duwa ka mga doses gid. Agod malabot ang ginatuwag nga full benefit. Ang mga eksperto nagasiling ang unang dose ang nagaresulta sa pagpapaskog sa immune system para batuan ang kagaw nga corona. Ang ikaduwa nga dose mga kaaksyon ang mas magahatag pagid sang baskog nga resistensya para sa long-term o kon pang malawigon nga proteksyon. Sa bagay kung magbakuna rin man kita nga dapat tuturon na lang, dapat piyo-piyo nga hindi na magtapik pa ining COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Mas mayo kung tani kung ang ibakuna sa mga negrosanon kung dala-dalang bala kung makabato man sa bag-o nga variant sang coronavirus. Ini nga natawag nga UK variant la. Kaya kung hindi ba lang siya makatap na, kag makapugong nga makasulo sa lawas ang tao, ining ginbakal nga bakuna sa gobyerno, utang naman sa delikado ang lawas ang tao kung maghala naman ka ratsada ining panibagong variant sa coronavirus. Pero depende para mag-aksyon ka mati first time tabo ni sa kalibutan kag diri sa Pilipinas ining pagpambakuna batok sa COVID-19. Ano pagidibas sa nga balita sa mga hinsang lokal? Oy, dakpanay sa mga tawo sa Bacolod nga wala nagatakod sang face shield. Ang gimmick daw kibutay. Nagapangibot kung sa mga hampang pa mga aksyon daw tinggayuhanay mo. Kung tuturon tigid lang tawan nyo bala. Ginatos kung basi kung linibo pa. Ang makitaan nyo nga wagid nagasuksok sa nga facial. Ang iban tiga nasuksok by facial gaman tuod pero agtang ang nagasuksok. Tina preparasyon na siguro nga kung mayara sa operation gid man kundi papanaog na las dalom. Ginmunutan niya mag-aksyon kaman ang kakatabo sa mong sa Bacolod kung madimalasan ka nga matuwaan na binakon pasahero kabisang public utility jeepney. Kag ang jeep din sakyan ni mo makalabay sa patrol car sang pulis nga nagapatigayon sang operasyon nga ang isentro sa ilasaring operation pagpangdakop sa mga waay nagasokso sang face shield. Ti natuunan mo gid ang kadimalasan. Di malas gid ang malabutan nusni. Hindi ka makapamalibad. Kay ang gakatabo mag-aksyon ginapaparahan ang POJ. Ginapapundo. Ginacheck ang mga pasahero nga waay sang face shield. Ti sa mga pasahero dapat gid man may face mask mo. Kaya tanan nga mga POJ deres Bacolod may ara sang karaturan na katatak dira. No face mask, no ride. Parang kalabanan gid siguro wa ay nabutang da nga no face shield, no ride. No face mask, no face shield, no ride. No face mask lang kalabanan, di ba? Tiginatuman lang sa mga tao na siyempre magsakay sila, ara sila sa sulod. Kasuksok kita ng sang face mask. Pero subong kung matabuan ka nga ara nga operar ang ato sa mga kapulisan, agway ka sa face shield back-action, papanaugon ka. Kuhaan ka sa impormasyon, kuhaan ka ngalan, edad kag address. Isyuhan ka sa ginatawag nga citation ticket. Dapat magbayad ka sa nga multa sa syudad. Kung mayara ka biya sa hinagaw nga kalantuan at epektado ganang trabaho mo, mga binapastada ni. Kaya mo ning serving nga pahanumdum tanan. Bisan pang hambalon ta nga hindi tanto ka stricto ning facial kaya man uli-ulihin gid ni. Na uli-ulihin ni mag-aksyon pasar sang ordinansa lokal nga kasuguan diri sa Bacolod. Pero dapat tumanon talang. Kay ang aton nga mga kapulisan otoridad talaga tuman bala ni siguro sang sugo sila, obligasyon nila nimo ang pagpanakop mga ka-aksyon kamati authority sila.
Ting matabo na isuhan ka na citation tickets, ting mamayad gid ka na sa syudad. Dapat dala kita sang face shield, sok-sok na face shield. Ay bisa sok-sok ka sang face shield, pero kundi tadlong pagsuksok mo, violation man gyapon na. O inang ginahimo mo po sikat ang face shield bla, violation gyapon na. Pwede gid ka dakpon sila. Sok-sok sang face shield, laban ako nara sa public. Laban ako nagasakay ka mo sa libasahing nga salakyan. Ay kung kaisa maka-aksyon ang pulis, nagapangibot lang man ang hambal naton. Pero kung padalman tagid ang pagpanakop sa mga wala nagasok-sok sang face shield maka-aksyon, kung tuturon tagid be. Sus, maubos gurong tinta sa nga ballpen nga ginagamit sa pulis mo sa pagsulat sang karabuon sa mga violators, di ba? Dapat ang dakpanay hindi paguntatan. Dapat istriktohon gid bangod ko na dakpanay ang marakpan lang sa adlaw sang operasyon ng gwa sila maka-aksyon ti. Kaya man gyapon sa katuman ang ginabando diri sa gobyerno nga dapat sok-sok gid sang face shield. Kaling kay may trabaho ba na iban nga pulis eh. O mayaraman sa iban nga ginarespondihan ang ato sa dekapulisan, hindi ba lang pagpanakob sang way nagasok sang face shield ang ilaw sa nga trabaho. Bisan pa nga mayara sang gintukod nga task force disiplina. Oh, iga binuligay man sila guro. Dirak pa na maka-aksyon, pero tiya mo na pala. Dari sa makulod damo gid to daw sang mga violators nga way nagasok-sok sang face shield. Anawan-lawan nyo bala? May mo palang oras-oras anak panay nga way nagasok-sok sang face shield gamanti. Nasugdan tagid ba ni tapuson tari. Para mga tao bala magkabatsa gid lahaw kung ano ka seryoso sang kampanya sa ato sa nga lokal nga gobyerno sa mga health protocol violators. Una sa balita, una sa aksyon. Namuno tagid man ang health protocol violators. Pila na walang karabuon sang mga nagkradakpat nga nagsupak sa ding pagsulundan. Ang record sang BCPO sa una pa lamang nga semana subong nga bulan sang Pebrero ara na sa size 74. 674 health protocol violators. Ang pinakamadamo diri maka-aksyon among mga pasaway sa curfew bla. Ina nagasupak sa curfew hours ti 11 PM dapat puli na kung way lang kamo sang kalantuan nga importante ginhikot pulik mo. Ay kung way kamo da sang irason sa pulis or otoridad nga nagalakop sa inyo ati curfew violator gwa nyo eh. Kaya man yung pinakaramo gidho mga pasaway sa curfew. Ang nagasunod diri maka-aksyon ti way nagasoksok sang face mask. Ang sunod way nagasoksok sang face shield. Kag mayara payasang mga violator sa social distancing 26 yo tayo tayo no. Ang social distancing kun kaysa patabo-tabo malani. Sus. Amo-amo malani sang way nagasoksok sang face shield ang social distancing. Di la. Damo-damo sa mga senaryo ding way naga-social distancing ang mga tao Ang multa kon manakpan maka-aksyon 200 pesos para sa mga nag-a-star diri sa Bacolod. Kung way ka nagbayad sang kwarta, ti way problema. Hindi ka mamapriso. Pwede ka maka-community service. Anong magsiling kita community service? Pwede ka na kauyat sang sadol, silhig o kon bukog lanot. Aninlo ka na sang basura. Pwera lang guro nga mag-uwet ka pala ka mga logdo, solo sobra-sobra naman guro na, no? O yaton ka pala kag pakalogon ka na skila sandalan? O di naman guro po. Kasi kung mag-viral ka ko naman ng community service mo sa gobyerno, pulo pa nilhig, okay na na. Pulo pang trapo, okay na na. Community service nga natuwag mo. Basta serbisyo sa komunidad. Di kung hindi ka taga-Bacolod bilang multahaw, 300 pesos kung hindi ka taga-Bacolod. Kung damo ni kwartang tao, hala na lang ni gurok pasaway mo. Sa bagay, may first, second, third offense man ni gurok.
Kung pasaway na ganang tao ka nagasaling sa damo sa kwarta nga nagbayad sa multa ginapatong sa iya. Bisan ni katatlo, ikapat, ikalima na, wala man sa gapon nga pamati, ay niyan din naguro pwede. Dapat kaso na naya ang ipatong sa iya. Una sa balita, una sa aksyon. 505 Action Radio Philippines Standard Time. Isa lang pagmuno to sa ining pagbubuho. Pagbuho-buho kagkot kutanay portions to nga sandalan mayara man gani skilid sandalan diri sa Bacolod mga ka-aksyon. Daw hindi na ginibentindihan mo. Ining why naman sa iban nga term diri goro ti chug-chug-chug apon. Halos kada adlaw mga ka-aksyon mega sugata sa aton nga tao sila aksyon marlo na naman. Ano nang obra nila sa dalan man nga ginabayaan, ginabuhuan, ginabayaan. Uway nagid ga untat haw, aguntat mangguro. May buho nga tapos tug-tug-tug-tug sa equipment mga ka-aksyon, bayaan. Mayara man nga ginkutkutan sa buho. Uway matapos kag binayaan man. Kalabanan amaning ginaluntaran sang mga aksidente sa salakyan mga ka-aksyon labi ng motorsiklo. Damo na ni sa mga salakyan kag motor nga nag-counted sa buho nimo. Diri bala sa dalan sa Lacson don dumanyo to sa una. Kinang aras tunga gid sang dalan sang Lacson dati ang Lacson is National Highway. Gin kutkutan nila nga chores daw kalog gid ya. No gapalaba nga rektanggol kag dalom sa kamati dalagko nga mga tamburong ang ginbutang mo. Just siyempre kung gabi polo pahuway man siguro nagakot-kot da nalipatan nila magbutang. May early warning device man to pero ting early warning device maka-aksyon. Kung kis aga kalipat ang gamaniho sang salakyan nga mayara ka sa buho kag may early warning device tunga sandalan. Nabirag ko naka 10 litros na siya. Mayara gida natabo sa una nga kumounted yan ang salakyan niya. Sa tunga-tunga sa nga ginabuho nga bulutangan parang sa ining tamburong mga ka-aksyon. Keng balita may kang tanan siri. Ano ba lang ahensya nga nagapatigayon sa niyo? Siyempre DPWH. Amo sa naghambal nga rin nakapabungol sa DPWH how? Inaano ko no kawaswas sa mga tao pamangkot kung nga agbisan klaro nga medyo nagaresulta na sa pagkadelikados publiko ang mga ginpangkot-kot nila doon kapawala na lang haw, doon kapamugol na lang kuruhaw. Ano gid ba lang rason di? Dapat gid ba lang abayaan kag babayaan na lang ang ginakot-kot nga buho. Di pwede nga pagkatapos kot-kot simentohon dayon haw. Pwede man kabuda gani ka obra bisan maggabi kag kagahon mo di ba? Mas maayo pa gani obra gabi kag kagahon nga man laka-laka na mga salakyan mo, di ba? Amalang pinakarami, basta nila mag-ulan. Ulan malang ang makapugong sila mag-aksyon. Dito sa pungsod China ya, ang building to ya. Huwag niya kakalabutan na sakbulan. Human na yun to. Ito yung untat yung obra sa pungsod China. Daling karanti, lain man yung Pilipinas, lain man ang China mo. Lain man ang tao sa China, lain man ang tao sa Pilipinas. Kung buhay pa si Anay Presidente, kung buhay pa si Anay Senadora Miriam Defensor Santiago, namunuhan niya naman yung DPWH daw. Isa sa mga lugar na rin maka-aksyon nga ano bag-o naman dira sa may onhan sa NGC. Mayara naman kuno ginkot-kot nga buho da. Hindi man sa Timbulog, Square. Anong ibutang nila sa Square? Nag-ulad ka na nagligad, sila ko basi may pantat na nakadaro. Una sa balita, una sa aksyon. Delikado na sa aton sa mga motorista. 509, Action Radio Philippines Standard Time. Sa balita nasyonal, sahi sang COVID-19 nga bakuna para kay Presidente Duterte. Nagadepende si esa nga doktor, te siyempre may kaulingon ni doktor daya ang presidente. Dapat magahalin gid sa doktor, no? Hindi niya pwede pili goros Presidente Duterte, mahuo na siya based sa recommendation sang doktorya. Ayaw kung tani kung doktor si Presidente Rodrigo Duterte kaya pwede sa makapili. Porque fiscal na saya, prosecutor na saya sa una. Sa doktor yagid.
Ang hulaton tani kung bala diin sa mapatubsok, bala dayon gintong hambalya nga dapat magpatubsok ko bakuna private. Why sang may makakita ha? Kay hindi pwede ipakita sa public. Kay matapatubsok ako sa akon sining nga libo. Pwede man, no? Abaga, libo, sulian lang libo. Immigration nakarekord sa 36 ka foreign sex offenders na wala ginatugutan makasulod sa Pilipinas sang 2020. DA Chief Dar ginabasura ang panawagan nga mag-resign. Kadamo sa mga tiglikom, no? Nga ginapili si Presidente Duterte. Ang panawagan sa pila ka mga grupo, resign. Hindi man guro palariho sa balidad sa mga ginapamutang ni Presidente Duterte, na? Kundi giman tanto ka baraghal sa niya sa nga pag dumala, bayayin na lang. Kundi nang hindi gimamala tanto ka apekto sa pagkabugusan nga tao sa Pilipinas, bayayin na lang da. Ay karon kung panawagan nyo na resign da, hasta ba na kamos panawagan, ang desisyon na ragyapon kay Presidente Rodrigo Duterte, wala man gyapon mahimong tao da, o kung sino man nga grupo. Si Health Secretary Francisco Duque bla, lang tawon nyo. Si Duque gani guro, kung ako palang tawon, si Esri Giho, hulag ya, sa ginapang hambal ya. Gusto yan na mag-resign sa pwesto. Galing ginambalan sa ni Duterte. Resign ka? Ginpili ta ka gani nga buta sa sada nga posisyon para kay ga bilib ako sa imo sa nga habilidad karon bayaan mo ko di. Pungko na. SDA Chief Darro ginabasura ang panawagan nga mag-resign. Samtang Velasco dadoso ang paghimo sang Unified Contact Tracing Protocol. Ang pag-usar naman sang AstraZeneca vaccine magapadayon, apisar sang madabo nga efficacy rate batok sa bag-o nga variant. Amo ning ginakakulbaan sa mga tao nga aman ang efficacy rate, ang pagka-epektibo niya bala. Wagin man sang vaccine nga gimpresent ka 100% ang effectivity, ang ka-epektibo. Pero karing kung nubo maka-action ang rate niyan, tao maduda kakulbaan gina daw. Kung ako gusto ko tani gamiton sa pagbakuna sa ako, natong bakuna bala sa PSG, sa Presidential Security Group nga man, nawig na mga pilakbulan na, natapos sila bakuna, daw ay isang lain nga epekto, no? But sa lingon, epektibo to. Epektibo to nga sahi sa bakuna. Kaling wa itong balaan kundi no naghalin Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:13 Action Radio Philippine Standard Time, hibaloon tabing situation sa Bacolod City. Ang observation report nila, dalagan sa trapiko. Ang Tiempo. Tapos tahon taban. With Action Jan Diaz sa Patrol. Action Jan, mayong hapon please kamin. Ang nagungro action man nga mapiad mo sa tong background sa nga material na muning ang sound sa mga salakyan nga diri mismo nagalabay sa area sang Circumferential Road. Ang patrol ali kami mismo diri sa entrance ng Bacolod City Government Center malapit. Diri ang lugar kung sariin maka-action nagasuppress sa ring hapon sang moderate to heavy to heavy kag may mga cases nga bumper to bumper ang traffic situation bangod man maka-action pila ka mga obstruction sa dalanon kalakip na ining mga nagapalayon sa gyapon nga construction sang pila ka mga drainage diri mismo maka-action sa tubang sang Bacolod City Government Center tubtob digto malapit sa area sang Burgos Circumferential Road. Ang bahin diri maka-action sang Circumferential Road lamang from Las Palmas
going dito sa area sang Burgos Circumferential Road sining hapon makarigdiri nga moderate heavy to heavy ang traffic situation. Isaguro naton ka panumdom sa mga motorista balay labi na kun gabi sila nagalabay nga kurin distraction marka morot sa dalanon. Siguro na inay lang basta diri na sila palapit sa may NGC. Kabalo kamo mapila diri ka may areas nga mga traffic barricade nga gibutang sa nga sang dalan. May ara dira signage o kunabi tarpaulin nga ginprentahan sang isa ka signal abi o consign action mark nga i-reroute ka o kung diri kalabay, hindi ka diri magdiretso kay botso yung may ginakayo nga dalan. Galing kay tiko magabi na ini, hindi na siya ano bala, di siya wala siya naga-idlock no nga makitaan kung gabi maka-action ang signal gate so dapat na isuga giri mo sa lakyan makitaan mo dayo pa lang ang mga signages na maka-action na binaang ginprinta sa tarpaulin lamang. Anyway, antes pa man ang tanan sining hapon nagdurutalite sa palibot sang syudad ang galom sa gapon nagatipon sa kalangitan magulugal umon bot siringon ang atong tanyempo sa palibot sang syudad sang Bacolod pero sa gapon nagabilin madamo sa mga sarakyan nga nagalambiyong siniman nga matanion. Amo sini oras ang tiyempo kung sariin makita nato ng atong maka-action nagasinumbali pa uli sa tagsaman kamapulian rush hour nga daan ginatawagan mo sila mga inoras mga ka-aksyon. Gari sining hapon sa nasiring na ang area diri sa Burgos Circumferential Road moderate to heavy to heavy ang traffic situation for peng traffic especially halin diri sa may area ng NGC going dito Burgos Circumferential Road. Amo gani basta gani kiro damo masalakyan nga nagalabay sa dalanon mga ka-aksyon. Siguro na balabaon na ang pasensya. Ilabi na kung diri ka nagalabay sa may Circumferential Road. Kabalo kay iba nagaamar nga kung diri tani makalabay sa among nga lugar mas mangin madasig lang ang pagbiyahe. Tanon mo kay damo man ang gusto nga mag-amaro man nga magkadasig na biyahe. Pwede na ng pinonsok sa area sa Circumferential Road. Amo ning regular nga sitwasyon basta mo siling matak na maka-aksyon sa mismo sang Bangga Corey Siniman nga pon moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Malubugat ka traffic kung mag-experiencean sa mga motorista galing diri mismo sa area sang Libertad nga buta padulong diri east nga portion sang syudad. Ang mga pribado nga salakyan di pa say nga jeepney, mga double tire, mga series bus na kita sa gapon pra nagalabay man mismo sa lugar mga ka-aksyon ang ibang diri padulong duwas ang Metro Bacolod pakadto ng sidlangan nga bahin sang syudad o kung probinsya sang Negros Occidental. Ang ato nabiso sa ato mga motorista kung nagabalay ka sa pribado nga salakyan pwede ka kalusot diri blas may Pontevedra subdivision mililikuan dra mga ka-aksyon then lapos kilang dra may ara dra 5th, 4th kag 3rd road pwede ka maka left turn mga ka-aksyon ang lutsan dra mo ng Circumferential Road. Anong purpose kung agi pa shortcut kamo para hindi ka mo maipit sa trapiko diri mismo maka-aksyon sa ginsang ansang Burgos Circumferential Road gali may mo kamo dra makalusot para at least guaan nyo na gayon dito sa area na kamuya sa Purok BM mga ka-aksyon barangay Takuling then go straight to mo pa south yung portion pakadto kamo diri sa may Bangga Metal kay paglabot sa Bangga Metal do nga kadamo gyapon mga salakyan nga nagalabay dira sa mo mismo nga lugar mas malapad dira ang dalanon mas madasig pag maka-aksyon ang traffic situation dira ilabi na ang pagdampuan sa mga salakyan sa intersection road gaya dasig ka nga makabiyahe ito labot mo Bangga Metal left turn kay no pakadto ka diri sa may Alings Road maka-aksyon imo dira ang usuyon pakadto bala sa may Bangga pa Paraad, Park and Stadium pero kayo dire-diretso ka lang nakadto sa barangay Mansalingan dahil ang paglabot mo malapit sa isa ka sa restaurant commercial expectaron na ang maglubugat nga trapiko pag sinambunot sa mga salakyan pero mo kay damo nagakadto sa mga balay balaklan na ilabi na nagapangumpra to maka-aksyon panya po noon sa riman nga hapon kung sa iluan nato ng era sandalan Lacson kanto mo sila ka problema maka-aksyon diri sa Ramos Lacson going diri sa may Buri Road sa gihapon nagalabilin moderate heavy traffic situation ka nga lamang sa sitwasyon sang trapiko kahapon nga adlaw mga ka-aksyon. Ari ginawa may panumdom kita sa totalan nga mga motorista ilabi na kunanda nimo maglusot diri sa may CL Montribano from Nara Lopesay na ablang lugar. Sa Nara Lopesay na wala labot nga wala traffic enforcer ka naga pinagusto ng mga salakyan dra naga sinambunot naman ka sinumbali kumbaga bra ang mga motorista kanya-kanya na hatag ligari kaga ano ba yun ang oportunidad sa iba nila maupod sa dalanon nga makalusot kiti may nagalabay nga mga salakyan nga naga-cross from west going to north may west going to south meron man east going to west
porsyon na laban from south going to west direction mga kaaksyon tibot silang sinumbalik mga salakyan. Ang pinaka-west mga kaaksyon kung imong ruta halin ka sa may west going to east. Bot sa ringon halin ka diri sa may Hilado, malabay ka na ron Pisay na, badretso kapag diri sa may area sang BS sa kinadrive. Nga man, bangod mga kaaksyon ang linya sa mga salakyan nga supposedly ang ruta halin diri sa may west to east gin-occupy karon sa mga heavy equipment sa mga construction para sa ibahendra o kung pagkayo bisan drainage mga kaaksyon. Ang ginakayo isa kadalan galing kay kinahanglanon ginila nga kuha o ng duwa ka other lanes sa lugar kay para makaaksyon siguro madasig-dasig ang pagtrabaho. Galing kay resulta mabalubog at nga sitwasyon sa trapiko kay ang linya sa masalakyan nga gikan east going to west ginagaw para temporarily sa mga salakyan mga kaaksyon nga gikan diri sa may west going to east. Plus pag mga kaaksyon ang intersection point sa mga salakyan nga gikan diri sa south going to north one lane na lang ang malagya ako agyan mga kaaksyon bagod nga may duwa dira ka linya nga ginkot-kot mga kaaksyon kag subong plansa lang ang gibutang para may maagyan ang mga motorista pero may duwa dira hina-hina ilang kasi kung ikaw motorista ka motor bay kay kisadang gilusot lang sila masiman ang alang ikaw dira ka mabulasot ka disgrasya mo kid. Amo guro mga update nato na para at least magiya ton mga motorista ilabi na sa mga nagabiyahe man tugtog siriman nga triyo mga kaaksyon ilabi na kung karon nga gabi pagid ang nagapinauli naton nga mga kaaksyon nga magpagpalamati mga kaaksyon ganing halong gid lang sa inyo nga pagbiyahe sa siriman nga hapon nagabilin sa siling na magulugal umo ng panyampo sa palibot sang syudad sang Bacolod. Anyway sa ako nagasakay sa Dipasay nga salakyan panumdom lang suksok kid face mask suksok kid face shield bisan driver pasahero ka man o kung nagahulat ikaw sang Dipasay nga jeepney idali malabyan ka sang kapulisan matikitan na penalidad kwarta makakson o kung community service kung ikaw residente sang syudad sang Bacolod. Ang dugang detalye sa sudang balita bantayan diri sa gihapon sa Action Report sa afternoon edition. Sa tuturan nga makakson basta mo silang panyampo namin mahigop sang mainit nga kape pero kung kape ang aton pagambalaan isa lang ang aton ginendoso sa inyo mag-inom sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 5:22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time hasta na ka mo dara sa ato sa mga kaaksyon na kay sa ato sa nga pagpanubalik. May i-mention ko sa inyo nga mga lugar mga kaaksyon bagod ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR subong mga kaaksyon nag-anunsyo sa nga 19 ka mga lugar sa nagkalain-lain nga bahin sang Pilipinas nga ang ilas ring baybayon positive sa paralytic shellfish poison toxic magkahililo delikado konsumuhon ang mga shellfish sa sining lugar kon baybayon ag antaralupang doon dari magkaaksyon bangod may ara sa isa ka na mention dari ang Negros. Para 5:23, balik kita pagkatapos tadi. Sa ato siring live stream, Elizabeth Malakagamala, good afternoon, Action Marlon. Keep safe, everyone. God bless and more power to ARB. Jen S. always, sir. Good afternoon, Action Marlon. Monitor. Kenneth Valencia, Action Idol, monitor lang ko. Salamat gid. Ligay Villaris at Sivar, monitor gid now. FB live watching Ramon Andalosi at Sivar Santalok. Thank you. Yvonne Bueser, Dan Sharing, salamat. Aneta Dioneza, good PM Action Radio Bacolod. Rosario de los Reyes, watching live sa Vidalbagan. Sian Clark, Samantha Nero, Kilantang Hokson. Jival Rubinaspan, hambalya dakpabala para madudla. Oh. Melvin Peña Fiel, good PM Action Marlon. Shane Anthony, watching New Jersey, shout out. Langda sa family Lipanya. Joval Trinidad, good afternoon. Monitor, YouTube, Transistor Radio, and FB. Dari sa Kabangkalan City. God bless always. And the number 1 AM radio station, ARB. Greetings to all the viewers, listeners, sa monitor right now. Theris
Grady, good afternoon. Sheila Alagos, good afternoon. Action Marlon, paliugtam yaw kay Lovely Famoso sa Sambag Street, Fausto Garments, Barangay Villamonte, Bacolod City. Chris Vilma Treyes, good afternoon. Action Marlon, watching live, East Home 3, Barangay Stefania, God bless, thank you. Martin Aliling, good afternoon po, sir. Watching from Imos, Cavite. Lily King, good afternoon. Araman si Alex A. Montesa sa Marlon, mayong hapon lang da sa maulanon mga programa. Aliyog lang kami di Sakpag Guillermo Gimo Clareto kag Tatay Fred Madrid sa taga Barangay Buena Vista Gibong, Pontevedra. Marabogid nga salamat. Okay, sa Watts Party ara si Yvonne Buiser ga monitor. Iban balikan ta naman dugay-dugay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kahapon na muno ko ang team sang NBA player nga si Jordan Clarkson. Domdom ka mo nga nagaayong ila sa nga performance. Mas nag-ayo pagid nga aman nalampuasan nila ang team ni LeBron James. Sa Western Conference standing mga ka-aksyon, number 2 na lang ang Lakers. Nag-number 1 na ang Utah Jazz. Nga mo na ginampangan subong ni Jordan Clarkson. 19 kadaog ang Jazz, 5 lang kapierde. Ang Lakers, pwede 19 man tuod kadaog pero 6 na ang pierde. Nag-number 2 na lang sila. Parte, no? Kung sa mga templada pa mga ka-aksyon, amo nang pinakamaayo nga templada ang Utah Jazz. No? Guro mga players nila sila wala naga-ilinaway bla. Why naga-sinungguranay? Man, apektado ang isa ka team. Kung naga-sinungguranay ang mga players mo, sunod-sunod ang kadalagan nga nangkon sa Utah Jazz, ho? Ang number 1 na sila sa Western, sa Western Conference. Sa piyak to Eastern Conference man to mo. Kaya kung sila makampiyon dali sa Western, sila makampiyon sa Eastern, sila nang maatubangay sa finals. O galing kay lawig pa ni. Kila palang kahampang ni mga action ho, magsiling kita nga 19-5. 24 palang kampang ni. Kitag pila kahampang na nito, 80 kampang niya. Abig lawig pa ni. Lain gidban kon ara si James Harden, no? Kaya ang team magid bayaan niya nga Houston Rockets nag number 10 lang.
Odong nagsulod dira nga medyo mayo-mayo ko nung maghampang si Oladipo bla, no? Galing ga-adjust pa na guro si Oladipo, no? Para sa Houston Rockets, ti-adjust pa na siya. Siya sa ring teammates. Oy, importante mag-action sa mga mahilig bla konsumo, no? Kaon sang shellfish, mga paginhason, mga kaaksyon. Subong adlaw Martes, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o konang BFAR nag-anunsyo nga ang shellfish nga na kolekta halin sa 19 ka mga lugar na tukiban makaaksyon nga positive sa paralytic shellfish poison, red tide, makahililo kung diri naghalin nga baybayon ang mga paginaso ng mga shellfish, mga kaaksyon. Latest bulletin sang BFAR nagasiling tanan nga say sang shellfish paros abi sang alamang hindi luwas for human consumption, no? Delikado kung lutoon kag kaunon mga kaaksyon. Ano ini nga mga lugar? Ang 19 again, hingadlan diri sa Malampaya Sound sa Taytay Palawan, Sorsogon Bay sa Sorsogon, ang coastal waters sang Dawis kag Tagbilaran City sa Bohol, ang coastal waters sang Daram Island, Zumaraga, San Pedro kag Cambatutay sa Western Samar, ang coastal waters sang Calubian, Leyte, Carigara Bay kag Can Cabato Bay, Tacloban City sa Leyte man. Coastal waters sang Biliran Islands, coastal waters sang Giyan kag Matarimao Bay sa Eastern Samar, Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, Baliti Bay, Mati City sa Davao Oriental, Lianga Bay kag coastal waters sang Hinatuan sa Surigao del Sur kag ariho ang medyo delikado kay ari sa Negros, Tambobo Bay, ba o hindi occidental, dito sa Siaton, Negros Oriental. Kano ba lang Negros Oriental? Gatapik sa aton diri sa Negros Occidental. So medyo halong lang, parang safe na lang gid, likawan lang maya ang pag-consume sang mga shellfish, maka-aksyon. Kung ara ka mo sa saling lugar, ngayon pang-mention naton sa halindra sa baybayon, ngayon pang-mention naton nga lugar. Ang BFAR nagsiling nga ang isda, ang lokos, ang pasayan, ang ano pa, kasag, kanamit turn tanan ba? Ang safe for human consumption as long as precautions are taken. Safe sa provided fresh, priskasa, kag natinluan sang maayo na pangkuhaan sang internal organs, intestines, antis lutoon, no? Bilib ko smigo ko nga nagbakal sa Talabadla, no? Kinawaan niya intestines ko mo? Talaba. May intestine talaba. Why man? Alas 5:38 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Alin sa balita angot sa paginhason, kadto kita sa balita angot sa baboy kag manok. Wow. Tawagin gutom ko ba? Mga alas 3 na ko nakapanyaga, pero daw gingutom ko ba? Sang naka-mention ako sa mga pakinhason sa ilos, manok kag baboy ba? Ang presyo sang manok kag baboy nagsakaman sa merkado publiko sa Bacolod. Ano ba na ang rason kag nano ang pwede nga mahimo diri sang lokal nga gobyerno? Action Radio City Hall Report. Sa Bacolod City Hall nga balita with Action Dale sa Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Mars sa kada semana padayon niya nga monitor sang Price Monitoring Council si Dalom sa talatapan sang ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang mga presyo sa mga basic food and commodities sa mga merkado dito sa syudad sa Bacolod kung sa Baluana
sa iba nga mga lugar like sa National Capital Region Action Mar, may mapagsaka dito sa presyo sa baboy kag manok. Dito sa may syudad sa Bacoor Action Mar, may araman na sang increase. Tinaligtan nga bula ng presyo sang baboy, ragid lamang sa 220 Action Mar. Pero sunod kay Sir Pineda, sila sining latest monitoring, may increase nga 40 pesos. O kaya nakaroon sa 260 pesos ang kada kilo sa presyo sang baboy. Sa manok naman Action Mar, tinalikdan nga mga sinimana o binulana, aragid lamang ang presyo sang manok sa 150, pero karon pagpadulong ka diri sa mga merkado sa syudad, yara ng presyo sa 180 pesos sa Action Mar. Ang nga datos sa sang talaga pa ni Sir Pineda, kita base ni sa daily monitoring Action Mar, random no mga baligyaan sa merkado. Kag ginakuha Action Mar ang common price nga ginatawag. Kawa mo siya ang resulta sa daily monitoring sang price monitoring council sang syudad sang Bacolod. Gintag ni Pineda nga sin Action Mar ginalantaw or ginapabot nga by the end sang bulan sang Pebrero, posibleng maganubo na ang presyo sining alagapunan nga balaklon like baboy kag manok bawod sunod siya. Sa karon daw nagbalik na sa pagsagod liwat ang mga chicken kag hog racers diri sa mga syudad kag Negros Occidental. According kay Sir Pineda, Action Marti ang pagsaka bala sang presyo sining mga balaklon bangod nga iwat ang supply nga ginatawag matapos man ang epekto sining COVID-19 pandemic. So siya ang mga chicken kag hog racers diri sa aton daw na discourage Action Mar sa pagsagod no sang kasapatan like baboy kag manok bangod man sining effects ng COVID-19 pandemic nga sadto mga ECQ like GCQ, MECQ diri sa mga syudad daw kaiwat Action Mar sang Bakbanay. Aling tingog na Executive Assistant Ernesto Pineda. Kasama sa ko ang presyo niya, ang baboy nagpabilin sa 260 pesos per kilo. Ang manok nagpresyo sa 180 ang most common price. Ang karne sang baka alin sang naglilikat niya na binulan hasta lihat niya bulan sa sukong presyo. Ang most common price is 280. Yep. Oo, okay, I see. So, hindi naman taas yaran sa manok o niya sa baboy. Pero ginagpiktan na to ni manok po na before the end of the month, sige loading man ang mga growers mo. Oo. Kaya kasi na natigapakinay mo. Pero wala pa yung shortage, sir, sa supply sa manok or baboy? Pati ko nang tawa ni mo, sa normal nga kuwan nang amula ang rason niya yung nagsaka ang presyo. Mga sa itong na-discourage ang iba niya magsakot, tumakit yung patapaklanay. Ang mga kita sa ka-grower nga sa nila, atin panigid na kahit nag-load kita mo para nga masatisfy nila ang kinanglanon sa mga consumer. Oo. Nag-load sila sa isa production. Sumay na batihan si Executive Assistant Ernesto Pineda. Update ka baitagikan sa Bacolod City Hall Action Yo. Action Dale Salazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masabigin na rekomendar Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi mo pauli si Iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato ng manisang manunggal. Masolusunan gid ang inyo sa nga problema. Plus kung nagapalang luya inyo sa nga lawas, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen ang pangitaon ninyo. Kaya nakawid. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub. Balikan ta ato sa ring mga nagabaritor sa live stream. Raymond Alarcon Sagal Jr. Monitor lang ko. Good PM, Action na Marlon. Salamat gid. Rodelen Alvarez Bayabado mayong hapon.
Okay. Monitor lang kami, Anay, through transistor sa programa mo daw delayed sa FB Live ang broadcasting. Hamal ni Alex R. Montesa. May delayed yun na sa seconds. Imelda Hamilo Bangguanga, mayong hapon. Monitor man, thank you, Gid. Okay, salamat. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo ka programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
kung anong ang kahintangan. Responsable at balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Dugay magka-aksyon, may ara kita sa gina-follow up, may biktima na naman ho, riding in tandem naman ang nagpang-biktima sa isa kalugar dari sa Negros Occidental. Balikan tara nga patrol, detalis ang natipon nga balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon sa balik ka report please Kevin. Sa subong action, Mar, mas ginpahugot pa gid ang pagpatuman sa mga health safety protocols diri mismo sa syudad sa Bacolod. Under man sa supervision kag monitoring nga ginapatigayon sa Bacolod City Police Office, of course, kaupod ang Bacolod Emergency Operations Center kana Bacolod EOC. So the Police Lieutenant Lester Liada ang Operations Division Chief sa Bacolod City Police Office, ila diri nga gina-implementar sa hugot ang mga city ordinances kay executive order gagit pa padaog ni Bacolod City Mayor Evilio Loradia ilabi na ang pagpatuman sa mga health protocols action, Mar. Tuloy diri sa BCPO nga mapatuman gid mismo ang ining mga pagsulundan agud nga indi pagalinan sa transmisyon sang balatian nga COVID-19 kay nagapati ang mga kapulisan nga sa gihapon nagapabilin makahalalit ining nga balatian mismo action, Mar. Kag kun magpabaya ang pumuluyo ilabi na mga residente sa sang Bacolod timahimo gid action, Mar, ini pagalinan sa siliman nga sahi mismo sang balatian. Sa karon ang ila ginahimo bisan ara ka sa sulod sa tipasay nga salakyan nagamanawag ka sang dipasay nga salakyan action, Mar,
basta paano kung maktuhan ka bisan kapulisan nga wala nagasuksok sang face mask sa pagkatunig mo sa mga publikong lugar, wala ka nagasuksok sang face shield, wala ka nag-observar sa tawag na social distancing, o kung ikaw nagabaylar sang curfew, ini ang mga persona nga madakpan ang pag-isyuhan sang citation ticket. Buto rin na mo rin ticket nga may penalty kag ini ang imo pagkabayaran sa sulad sang Bacolod Aksyon na Marlon. Ang citation ticket sa luwat ang ticket nga gina-issue sang city. Pero of course ang nagatag sinisimo amo ang mga kapulisan sa pion ikaw ang madakpan. Kay kung nantaw na action mar ang data sa Bacolod City Police Office Operations Division, ang numero sa mga nagkadakpan sa isa lang kasi maana from February 1 to February 7, 2021, kung ikaw para natin sa kabilugan nga nagkaladak sa kabulan, pinalikdan nga bulan isang Enero, naglapaw pag action marbot sa lingon, according to Keliada, mas nagdamo ang pasaway sa Bacolod mismo. Ang lain pa si kay hindi lamang taga-Bacolod, ang ilang manadagpan, mayara sila nagkadakpan, nga tagaluwas sa Metro Bacolod Action Marlon. Yari si Police Lieutenant Colonel Lester Liada sa aton interview. Ano may reaction Mar, no? Si Sir Liada sa aton interview. Isang police subong, sir. Actually, part man sa gyapon sa aton nga implementation sa health protocol in line sa COVID pandemic katon sa suppression. So, sa amon sa PNP, may sa aton nga city ordinance, 933, nila 933, we are obliged nga i-implement nila siya and issue corresponding citation ticket para sa mga violation factor. So, bukod sa ringon, sir, both visitors sa mga passengers and drivers. Yes. Actually, wala kinimo, income ka dyan sa mga portal na ito, mga terminals na ito. Sa ilang mga terminals, dapat may harapan sila sa i-aware ba nila sa ilang mga pasahero na before magsakal sa salakyan, may harapan sila na patient na gamiton while in public vehicle. Aksyon naman ang si Police Lieutenant Lester Liada, ang Chief ng Operations Division ng BCPO. Kung i-check natin ang records nila, kag amo maningin pasa nila sa Bacolod City Emergency Operations Center sa area mismo Action Mar from January 1 to 31, ang curfew violators yara sa 378. Sa isa lang kasimana, from February 1 to 7, 288 na Action Mar. Sa mga wala nagasuksok ng face mask, sa isa kabulan sa Enero, 182 lang ang violators. Pero sa isa kasimana from February 1 to 7, yara sa 202 Action Mar. Sa social distancing, ang mga violators naman, sa isa kabulan, 33 ang violators, samtang sa isa ginamang kasimana, sa kabulan sa Pebrero, 26 gina ang mga violators. Sa face shield, 19 ang mga violators sa bulan sang Enero, sa isa kabulan, sa isa lang Action Mar kasimana, diri sa bulan sa Pebrero, sa sunod sa Bacolod, ang mga violators 158 na. Sa kabilugan, from January 1 to January 31, isa kabulan ang mga violators sa tanan ng health and safety protocols, 612, 612, pero sa isa ginamang kabulan, ang isa kabulan sa bulan sa Pebrero, ang mga violators sa tanan ng health safety protocols sa ginapatuman, naglapaw na sa 612, karon nyara na sa 674. Ang madakpan, mayara sang penalidad, 200 pesos para sa taga-syudad sang Bacolod. O kung pwede sila mangin offset nila, pwede sila ka community service, kaya ini ang iga-monitor man sang tagsa ka mga barangay nga natungdan. Pero kung ikaw, residente sa luwas sa Metro Bacolod, ang imo penalty, nagadangat action mga 300 pesos. Damba din liyada, kada violation ina. So kung damo ka violation, mahimo mas malako agad ang imo penalidad. Iyadring nyo, na kung mahimo, hindi na lang magkometer kung sundo na ginang kay para man sa kaluwasan sang tanan. Sa tataran nga makaksun sa mga panahon ng COVID-19 na balatian aton sa gihapon pinagkabalakan, pabakuro ng resistance
sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon na dyan, las 5:59. Sana silinta na standby ka mo dali sa aksyon na Radyo Bacolod. May kanta ng saring panibago na naman nga shooting incident sa kalugar dali sa Negros Occidental. Ang inisal report kinabato na to sa maka-aksyon ang nagpang biktima. Isa na naman kaganatuwag nga riding in tandem gunman. Tutok lang nga dugay-dugay. Mamatian ang detalye sa sanang balita. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreenable Capsule nagabulig limpyo, nagapamakod ga si Remar Nagicano Hall Yazgo, good PM. Gerald Hermido, good afternoon. Always kami kapatid din sa may bukid sa Mayawan City. Then G. Juan, mayong hapon ng Samarlon, more power and God bless. Ibang nga balita, way tamalabutan tutok sa Action Firing Line, las 7, top 9, with Action Brian Murdem. Action reports after edition, magabalik buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition, upod kay Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ako naman, Action na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.